Sabado, Hunyo 10, 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Pangulong Marcos umaasa ng mas matibay na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Ito hong Chinese naval ship darating sa bansa sa susunod na linggo. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla naman tinawag na basura ang aligasyon ng kampo ni Teves na umano'y panunuhol ng ilang matataas na opisyal ng Department of Justice sa isa sa mga sospek sa Digamos Lake case. Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian bumisita doon sa probinsya ng Albay kasunod ng pagsasailalim sa lalawigan sa state of calamity dahil na rin sa pag-alburuto ng Bulkang Mayon. At sa ating international news, lalaki, inatake at kinain ng pating sa isang beach sa Egypt. Sa sports, balita naman, ang Denver Nuggets isang panalo na lamang para makuha ang kampyonato matapos tambakan kanina ang Miami Heat. Live via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inaasahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mas matibay na ugnayan ng Pilipinas at ng China habang ipinagdiriwang ng dalawang bansa ang ika-48 anibersaryo ng pagkakatatag ng relasyong demokratiko sa kanilang pagitan. Inalala ni Pangulong Marcos Jr. ang pagkakatatag ng opisyal na relasyong demokratiko sa pagitan ng Pilipinas at ng China sa ilalim ng kanyang ama noon, ang yumaong diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Aniya, ipinagmamalaki niya na naging bahagi siya sa paglalatag ng batayan kasama si dating First Lady Imelda Marcos at nagkaroon ng pagkakataon na makipag-ugnayan kay dating Chinese chairman na si Mao Zedong noong 1974 na naging daan para sa makasaysayang pagbisita ng kanyang ama doon ho sa China noong 1975. Sinabi ng Pangulo na ang kanyang pagipagpulong kay Chinese President Xi Jinping ay puno ng mutual cooperation at mutual respect. Inaasahan ng punong ehekutibo ang patuloy na pagpapalakas ng bilateral relations sa Pilipinas at ang China, lalo na sa mahahalagang larangan ng pagtutulungan katulad po ng turismo, agrikultura, kalakalan at pamumuhunan at maging sa infrastruktura. Dagdag dito, itinanggi ni Pangulong Marcos Jr. na inilipat ng kanyang administrasyon na ang patakaran ng gobyerno palayo sa at militar sa Estados Unidos. Bagamat patuloy na umuunlad ang ugnayan ng Maynila sa Beijing kasabay ng pagbabago ng panahon, hindi pa rin ito anya nagbabago sa anumang fundamental na kahulugan. Samantala, isinasaalang-alang ng Japan, United States at Pilipinas na magsagawa ng unang trilateral talks ng kanilang mga security advisors sa Tokyo sa susunod na linggo upang tugunan ang tumitinding aktibidad ng militar ng China sa Indo-Pacific region. Sa ilalim ng bagong three-way security scheme, si Takeo Akiba, Secretary General ng National Security Secretariat ng Japan at ang kanyang mga katapat sa United States at Pilipinas na sina Jake Sullivan at Eduardo Año ay inaasahang dadalo sa nakaplanong pag-uusap sa darating na Hunyo 16. Ang mga pag-uusap ay magpapakita ng kanilang lumalalim na kooperasyon kasunod ng unang pinagsamang drills ng tatlong mga Coast Guard ng mga bansa noong nakaraang buwan sa Manila Bay. Ang pagtitipon sa una-orinhal na nakaschedule para sa Abril ay magpapakita ng kanilang pinakabagong pangako o panibagong pangako sa pagpapalakas ng kanilang pagpigil laban sa lumalaking maritime assertiveness ng Beijing sa East at West Philippine Sea, kabilang na ang Taiwan Strait. Ang China at Taiwan ay hiwalay na pinamamahalaan mula noong sila ay naghiwalay noong 1949 dahil sa isang digmaang sibil. Dagdag dito, sinalungat ng Beijing ang anumang opisyal na pakikipag-ugnayan sa pagitan ng isla at Estados Unidos, at habang ang Japan at Pilipinas naman na parehong kaalyado ng seguridad ng Estados Unidos ay nahaharap din sa mga hamon na may kaugnayan sa pag-angkin ng teritoryo ng China. Una nang nagdaos din ang tatlong bansa ng kanilang unang quadrilateral defense ministerial meeting na kinabibilangan ng Australia noong nakaraang linggo sa Singapore sa sideline ng Asia Security Summit, isang taunang regional forum na kilala rin bilang Shangri-La Dialogue doon sa kanilang bansa. Karagdagan sa atin pong mga balita, naglayag na patungong Pilipinas yung pinakamalaking naval training ship ng China para sa huling lokasyon nito sa isang regional friendly tour.
Ito ay sa gitna ng lumalalang tensyon sa mga aktibidad sa maritime ng China sa West Philippine Sea. Ang nasabing largest training vessel na may pangalang Qi Jiguang na mas malaki kaysa patungo sa ating bansa bilang bahagi ng isang 40 days na biyahe na kinabibilangan ng mga paghinto sa Vietnam at maging sa Thailand bago ang Brunei. Ayon sa Chinese Embassy sa Maynila, darating ang Qi Jiguang sa Pier 15, South Harbor ng Port of Manila. Ito ho'y sa Hunyo 14. Sa pagtatapos ng biyahe nito, dadaan sana ang Qi Jiguang at ang tripulante nito na 476 na mga estudyante at opisyal ng Navy sa Yellow Sea, West Philippine Sea at maging sa Gulf of Thailand at maging doon sa West Pacific. Ang training ship sa ilalim ng fleet ng People's Liberation Army Navy na independenteng idinisenyo at itinayo ng China ay may sukat po na 163 meters ang haba nito at ang lapad naman po nito ay umaabot ng hanggang sa 22 o 22 metro. Mayroon itong full load displacement na higit sa 9,000 tonelada at maximum na bilis na 22 knots na maaring matugunan ang mga kinakailangan para sa wind resistance ng grade 12, ang pinakamataas na Beaufort wind scale na katumbas ito ng lakas ng isang bagyo. Una rito ang pagsasanay ng isinagawa ng barko na pinangalanan sa isang Ming Dynasty General na nakipaglaban sa mga pirata ng Hapon ay nakatuon sa navigation, anti-piracy at shooting exercise na may magaan na mga armas. Samantala, kuha naman tayo ng dagdag pang mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla tinawag na basura ang alegasyon ng kampo ni Teves na tungkol doon sa tangkang panunuhol ng ilang matataas na opisyal ng Department of Justice sa isa sa mga sospek sa Degamos Lake case. May mga detalye si Bombo Victor Liantino. Tinawag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na basura ang mga aligasyon ng kampo ni Suspended Representative Arnulfo Teves Jr. tungkol sa umunoy tangkang panunuhol ng ilang matataas na opisyal ng Department of Justice sa isa sa mga sospek sa Degamos Lake case. Ibinunyag ng abogado ng suspendidong kongresista na sinubukan umanong suhulan ng Department of Justice si Marvin Miranda. Si Miranda ay tinuturing na co-mastermind sa kaso ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo at ang umano'y nag-recruit sa mga assault team na namaril sa dating gobernador. Sa isang pahayag, sinabi ni Attorney Ferdinand Topacio na ito ay galing umano sa kanilang mapagkakatiwala ang source, bagamat hindi nito nabanggit kung para saan ang naturang pera. Naniniwala naman si Topacio na ito ay isang desperate move ng Justice Department dahil nga sa sunod-sunod na pagbaliktad ng mga sospek. Ayon naman kay Justice Secretary Remulla, dapat na umuwi na ng bansa ang suspendidong mambabatas at face the music na lamang. Una lang iginiit ng kalihim na ang flight ay isang indikasyon ng pagiging guilty ng isang tao. Dagdag pa ng opisyal, mayroong mga subpina si Teves dahil ipinapatawag siya ng mga alagad ng batas upang magpaliwanag sa mga krimen na ibinibintang sa kanya. At ito aniya ay dapat malaman ng publiko. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Baloney, basura. Umuwi siya. Face the music. Naman niya sinabi, kung marunong talaga, kung matapang siya, dito siya umuwi, dito siya magpaliwanag sa atin. Meron siya mga sampina ba't tayo hindi siya umuwi? May sampina siya, dapat malaman ng taong bayan. Pinapatawag po siya ng mga alagad ng batas upang magpaliwanag sa mga krimen na ibinibintang sa kanya sa pagkamatay ng maraming tao. I don't have to prove anything here. Siya yung kailangan niya i-prove na kaya niya humarap sa charges. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, diretsahan namang hinamon ni Attorney Ferdinand Topacio si Justice Secretary Remulla na ituloy nito ang kanyang banta na lalapit umano ito sa Integrated Bar of the Philippines upang paimbestigahan si Topacio. Ikatutuwa pa umano ito ni Topacio kung itutuloy ng kalihim ang kanyang banta. Aniya, siguraduhin lang dapat ni Remulla na siya mismo ang tatayong complainant at hindi ang kanyang mga kasamang opisyal sa Department of Justice. Sinabi pa nito na dapat patunayan ng kalihim na siya ay kung talagang ang kalihim ay talagang matapang. Ginawa ni Topacio ang pahayag matapos nga nasabihin ni Remulla na plano siyang paimbestigahan ng kalihim sa Integrated Bar of the Philippines sa pagpapakilala nito bilang abogado umano ni Teves, ngunit wala namang pinirmahan na anumang kasunduan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, bubuksan na ng Philippine National Police Civil Security Group ang pagproseso ng mga lisensya ng mga baril sa araw ng Sabado at ng Linggo simula ngayong araw, Hunyo 10. Ayon kay Philippine National Police Civil Security Group Director Brigadier General Benjamin Silo Jr., ito ay upang ma-accommodate ang napakaraming mga aplikante para sa pagpapalisensya at renewal ng lisensya. Paraan na rin ito, aniya, ng nasabing PNP unit upang mabawasan ang bilang ng mga loose firearms na resulta ng mga nag-expire na lisensya ng mga ito. Paliwanag nitong si Silo Jr., maraming gun owners ang nagre-reklamo daw na hindi nila ma-renew ang kanilang mga lisensya dahil abala sila sa trabaho sa mga weekdays, habang nakasara naman ng pagproseso nito sa weekend. Maliban dito, mahirap din ang paradahan daw sa Campo Crame tuwing weekdays, kaya't nahihirapan din ang mga gun owners na sumingit sa pila. Kaya para maging mas convenient sa publiko, maaari na silang magtungo sa mga Civil Security Group one-stop shop doon sa Campo Crame kapag weekends simula ngayong araw. Maging sa mga satellite office ng Philippine National Police Civil Security Group ay bubuksan din ang kaparehong serbisyo tuwing weekend. Paliwanag pa ni General Silo Jr. na kahit pa pagkatapos ng barangay at sangguniang kabataan elections, magtutuloy-tuloy pa rin ang pagproseso ng mga lisensya tuwing weekend, bagay na una na ring inaprubahan ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordad Jr. Ang nasabing hakbang ayon sa General ay bahagi ng commitment ng Philippine National Police na maghatid ng mabilis, episyente at mahusay na serbisyo para sa lahat ng mga Pilipino. Nagsasagawa na ng field assessment ng Department of Health sa ilang bayan sa Batangas upang makita ang lawak ng epekto ng volcanic smog o VOG mula sa Bulkang Taal. Ito ay kasunod na rin ng napaulat na ilang residenteng nahihirapang huminga, nakakaranas ng pangangati ng lalamunan at skin irritation. Pinaniniwalaang ang mga nasabing ulat ay dahil na rin sa VOG na galing sa Taal. Kabilang sa mga bayan ng tinungo ng team ng Department of Health ay ang mga bayan ng Agoncillo at Laurel. Gayunpaman, lumalabas sa inisyal na report ng naturang kagawaran na hindi naman ito dulot ng VOG katulad ng pinangangambahan ng marami. Sa likod nito ay tuloy pa rin ang umanong pag-iikot ng ahensya sa ibang lugar upang matukoy ang estado ng kalusugan ng mga residente doon. Samantala, maghahain ng motion for reconsideration ang Commission on Elections matapos ang desisyon ng Court of Tax Appeals na magbayad ng mahigit 1 billion pesos na deficiency withholding tax, kabilang na ang interest para sa 2015 issue. Sinabi ni Commission on Elections spokesperson Attorney John Rex Ludianco sa isang pahayag, dahil sa kamakailang desisyon sa paksa ng kaso na buwis, ang Commission on Elections ay panapanahong magkakain ng motion for reconsideration sa Court of Tax Appeals sa iniulat ang mga affirmative defenses at justification upang matiyak ang sapat na diin at pagsasaalang-alang nito. Dagdag pa niya na sa ilalim ng Court of Tax Appeals Rules of Procedure, ang paghahain ng motion for reconsideration ay isa sa mga remedyo na makukuha ng komisyon. Binigyang diin din ng komisyon na ang mga kurso ng aksyon nito ay makatwiran dahil sa mga pangyayari na nakakatulong sa kaso. Noong Hunyo 6, ibinasura ng Court of Tax Appeals ang petition for review ng Commission on Elections sa desisyon ng Bureau of Internal Revenue noong Disyembre ng taong 2019 na nagpapatibay sa March 2019 final decision on undisputed assessment. Isinasaad ng final decision on disputed assessment na ang Bureau of Internal Revenue ay mananagot na magbayad ng hindi bababa sa 1 billion pesos na deficiency withholding tax and compensation, expanded withholding tax at maging ang withholding tax sa mga pagbabayad ng pera ng gobyerno kasama ng interes para sa buwan o sa taon ng pagbubuwis sa taong 2015. Kuha naman tayo ng update doon sa lalawigan dahil ang Department of Justice, Department of Social Welfare and Development Secretary Gatchalian bumisita po sa Albay kasunod ng pagsasailalim sa lalawigan sa state of calamity dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Legazpi.
Binisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang lalawigan ng Albay na kasalukuyang nasa state of calamity dahil sa patuloy na pag-aalbruto ng Bulkang Mayon. Unang pinuntahan ng kalihim ang Anisdag Evacuation Center sa Daraga Albay kung saan namigay ito ng mga family food packs sa mga evacuees. Nagkaroon din dito ng meeting kasama si Ako Bicol Party List Representative Hil Bongalon, DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio at ilang opisyal ng ahensya upang pag-usapan ang mga gagawing hakbang para sa pagbibigay ng tulong sa mga apektadong residente. Matapos ito ay humarap sa mga miyembro ng media ang opisyal, kasama naman si Albay Governor Grex Lagman sa isinagawa namang press briefing and consultation meeting sa Governor's Guest House sa EMS Barrio Legazpi City kung saan nanawagan si Gatchalian sa mga ahensya ng gobyerno at alkalde ng mga apektadong lugar na magtulungan upang maging epektibo ang pagbibigay ng serbisyo sa mga residente. Tiniyak naman ito ang buong suporta ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga Albayano ngayong nagpapatuloy pa rin ang abnormalidad ng bulkan. Ngayong hapon nakadagda naman na bumisita ang DSWD Secretary sa Evacuation Center at Provincial Engineering Office Warehouse dito sa Kamalig. Samantala, base naman sa naging monitoring ng Philippine Institute of Volcanology Seismology o PBOX, nagkaroon umano ng isang volcanic earthquake ang Bulkang Mayon habang bumaba naman ang bilang ng mga naitatalang rockfall events sa 59 mula yan sa halos 200 noong nakaraang mga araw. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. I'm sure the government will answer for the province, but what I'm doing here now is we have to synchronize our efforts and complement our efforts para walang redundancy. Yan ang bagay ng naging pahayag ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. How's that, Bombo Genesis and Bombo Mardi? Yes, Bombo Romeo. Hanggang kailan magtatagal dyan si Secretary Gatchalian? Inaasahan natin, Bombo Genesis, na hanggang ngayong araw lamang ito magtatagal itong opisyal. Maliban nga doon sa pagbibigay niya ng mga food packs doon sa mga apektadong residente, ay inutusan niya na rin yung mga officials dito na magtulungan para nga dito sa pagbibigay ng ayuda sa mga residente. Maliban dyan, ay bibisitahin din ito yung iba pang mga evacuation center dito naman sa bayan ng Kamalig. So, ano to, yung mga ibinigay na mga family food packs, yung bang dating naka-stay na dyan or dati nang nandyan o may galing pa mismo dito sa Central Office sa Metro Manila? Hindi na nabanggit pa, Bombo Genesis, ng DSWD Secretary kung saan galing mismo itong mga family food packs. Pero una na rin na sinabi ng DSWD Bicol na mayroon silang nasa 100,000 na mga family food packs na naka-standby ngayon dito sa kanilang opisina na ready na yan ay pamigay sa mga apektadong residente. Sige, maraming salamat. Ingat-ingat kayo dyan, Bombo Romeo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Legazpi. Para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Velardo Jr. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, mga kabombo Caster Nation, inaasahan ng mga retailers ng bansa ang full recovery ngayong taon mula sa naging epekto ng pandemya. Ayon kay Rosemary Ong, ang presidente ng Philippine Retailers Association, ang magkakasunod na italang pagbaba ng inflation sa bansa ay tiyak na makabubuti sa mga consumers at maging sa mga retailers. Maalalang bumaba ang inflation nitong Mayo at ng Abril, batay na rin sa pag-aaral na ginawa ng Philippine Statistics Authority. Ayon kay Ong, ang full recovery ng retail industry ay dahil na rin sa umano'y resiliency o pagiging matatag ng mga Filipino consumers. Malaking bagay kasi anya ang consumption para mabuhay ang retail industry sa bansa at kung magtutuloy-tuloy ang inflation o pagbaba ng presyo ng mga bilihin, tiyak na lalo pang tataas ang paggalaw ng mga produkto mula sa mga retail outlets. Naniniwala itong si Ong na makakatulong ito ng malaki sa domestic tourism at mga micro, small and medium enterprises sa buong bansa bilang domino effect ng pagbangon ng retail industry mula sa pagiging epekto o naging epekto ng nakalipas na pandemya. Samantala, binigyang diin naman ng Department of Migrant Workers na nakatakdang itong lumagda sa isang kasunduan sa Commission on Higher Education sa Hulyo para magtatag ng scholarship fund para sa mga nursing students para magsimula ng karera sa ibang bansa. Sinabi ni Department of Migrant Worker Undersecretary Maria Antoinette Velasco Alones na ang scholarship fund ay para sa 3rd at 4th year nursing student. Aniya ang distinctive characteristic ng scholarship fund na ito ay kumpara sa existing scholarship funds ng CHED na lahat galing sa pondo ng gobyerno at ito naman ay manggagaling sa donations ng mga employers mula sa mga bansa na inaasahang magre-recruit o mag-host ng mga nurse kapag sila ay tuluyang makakuha ng lisensya.
Dagdag dito, ang iminungkahing scholarship grant ay sasakupin ang tuition fees at allowances kabilang ang 2 taong internship ng mga estudyante at mga gastos na kailangan hanggang sa makapasa sila ng licensure exam. Gayon pa man, sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na hindi pa rin ito pinal dahil pipirmahan pa rin nila ang kasunduan sa CHED sa darating na Hulyo. Una nang nagpahayag ang mga bansa tulad ng Australia, Japan, Canada, United Arab Emirates at ang Singapore na interesado sa panukala at sinabi nilang mag-aabang sila sa pondo ng scholarship kapag ito ay naitatag na sa bansa. Karagdagan sa ating mga provincial report, dako ho tayo dyan sa Northern Luzon. Yung sakit daw umaatake sa mga kasaba plantation sa Region 2, naitala ho ng Department of Agriculture. Yung produksyon ng kasaba inaasahang bababa. May report dyan ng Bombo Radio Kawayan. Pinangangambahang bababa ang production ng kasava o kamoting kahoy sa ikalawang rehiyon dahil sa sakit na umatake sa mga tanim ng mga magsasaka. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Senior Science Specialist Aminda Flor Aquino ng Department of Agriculture o DA Region 2 na ang validated na apektado ng kasava phytoplasma disease o witch's broom ay 440 hectares na taniman ng kamoting kahoy sa Isabela at lalawigan ng Quirino hanggang 5 ng Hunyo. Inaasahang bababa ang production at source ng planting materials dahil sa nasabing sakit. Pinayuhan din ni Aquino ang mga nagtatanim na piliin nila ang mga punlang kamoting kahoy na malusog upang hindi magkasakit sa mga susunod na panahon. Sinabi pa ni Aquino na nakakahawaan ang sakit ng mga kamoting kahoy dahil sa mga itinatanim. Dapat ang itatanim na kamoting kahoy ay may tree planting treatment. Anya, nagsimula sa nabanggit na mga lalawigan ang ganitong sakit sa mga pananim na kamoting kahoy ng taong 2015 hanggang 2016 at mula noon ay nagsasagawa ang kanilang tanggapan ng information drive sa mga magsasaka at pinayuhan na bunutin agad ang mga pananim na kamoting kahoy kung mapansin na tinamaan na ito ng sakit. As of June 5 natin, ang na-monitor na natin actually validated area ito ha. Kasi umabot na ito ng 440 hectares sa probinsya ng Isabela at saka sa Quirino. So ito ay validated pero yung mga reported areas natin umaabot ng mahigit 1,000 And yung sa data, mas mataas ang data ng ating mga kasamahan sa San Miguel. Kasi yung San Miguel, tutok kasi yung monitoring nila kasi iyon lang ang hawak ng kanilang mga technician. So sa buong region, including areas ng Kalinga, umaabot daw sa 10,000 hectares. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo. Samantala, respiratory problems sa Washington DC inaasahang lolobo pa dahil sa wildfire smoke mula sa Canada. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Butuan. Inaasahang babahain na ng mga pasyenteng may respiratory problems ang mga ospital sa Washington DC sakaling hindi pa mapula ang mga wildfires sa Canada sanhin ang pagpasok ng usok mula sa East Coast ng Estados Unidos. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Bombo International News Correspondent Alan Camba na nagtuturo at nagtatrabaho sa isa sa mga ospital sa Washington DC na hindi na sila pinapalabas kasama ng mga bata at kanselado na rin ang mga aktibidad kung gagawin man ito sa labas ng paaralan. Ito'y bunsod na rin ng Very Poor Air Quality Index o AQI na 3 araw na nilang nararanasan. Kahit sa recess time ay hindi na rin pinapalabas ang mga bata, bunsod na rin ang mga warnings ng gobyerno na iwasan muna itong gawin para sa kanilang kalusugan. I also work in the hospital, so maybe later on, as the day goes by, we're gonna have more patients coming in due to respiratory issues. I'm sure the hospital is also aware of that. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ron Mikey Lucas para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 25 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian mga kabombo. Doon naman sa Camotes Islands, nagkaroon ng oversupply ng mga baboy. Mga opisyal may panawagan daw sa Bureau of Animal Industry at sa mga matataas na opisyal ng ating bansa. May report dyan ang Star FM Cebu.
Hinimok ng mga lokal na opisyal ng Cebu ang Bureau of Animal Industry na alisin na ang African Swine Fever color coding nito hindi lamang sa Cebu kundi maging sa iba pang bahagi ng bansa dahil naaapektuhan na nito ang mga lokal na backyard hog raisers particular na sa isla ng Camotes. Nagkaroon na umano ng oversupply sa mga baboy sa isla matapos isara ang mga borders ng ibang lugar kaya nakiisa sa panawagan ang mga alkalde sa Camotes Island. Sa isang manifesto, umapila ang mga alkalde kana Leyte Governor Leopoldo Dominico Petilla at Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez na buksan ang kanilang mga border at pamilihan sa mga baboy mula sa isla dahil hindi na tinatanggap ang kanilang mga baboy sa mga karatig na lugar. Mas malaki pa umano ang kanilang magastos kapag dinala pa ang mga baboy sa mainland Cebu na meron ding labis na supply ng mga baboy. Tiniyak naman ng mga alkalde na ang Camotes Islands ay hindi kailanman nagkaroon ng kaso ng ASF. Samantala, ninanawagan naman si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa lahat ng local government units sa buong bansa na samahan siya sa paghahangad na alisin ang mga polisiyang ipinataw ng Bureau of Animal Industry sa mga LGUs na umunay infected ng African Swine Fever. Suportado naman ito ng presidente ng League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter na si Daan Bantayan Mayor San Shimura at sinabing maghahain ito ng resolusyon upang kombensihin ang mga LGUs sa buong bansa na suportahan ang panawagang ito ng Cebu. Inanunsyo din ng gobernadora na handa ang Cebu na buksan ang mga borders nito sa iba pang mga LGUs sa pagbili at pagbebenta ng mga baboy at iba pang mga produkto na may kaugnayan sa baboy kabilang na ang mga nagmumula sa mga lugar na nahawaan ng ASF hanggat magkaroon ang mga ito ng parehong protocol ng Cebu at lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang kanilang local chief executives. To all governors, all city mayors, and all municipal mayors, let us join hands here. Let us finally put an end to this ineffective policy of BAI. Bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pasintabi po muna mga kabombo at ka-Star Nation dahil sa ating mga balita sa ibayong dagat, aktuwal na nasaksihan ng mga turista ang pag-atake at pagkain ng isang pating sa isang lalaki sa isang beach sa Hurghada, Egypt. Kitang-kita sa kuha ng isang video kung papaano pa sinubukang iligtas ng biktima ang kanyang sarili mula sa pag-atake ng nasabing pating. Ayon sa ilang saksi ay sinubukan siyang iligtas ng mga lifeguard ngunit nabigo ang mga ito hanggang sa tuluyan na itong kainin ng pating at hindi na muling nakita pa. Kinilala ang biktima na si Vladimir Popov, 23 taong gulang at isang Russian diver na matagal nang naninirahan sa Egypt. Sa ngayon ay nahuli na ng mga mangingisda ang naturang pating na inuri ng mga eksperto bilang isang tiger shark na ikalawang species ng pating na mayroong mahinang pang-amoy at panlasa dahilan kung bakit hindi nito mabilis matukoy kung lamang dagat ba o ibang nilalang ang kanilang kinakain. Samantala sa kasalukuyan ay pinagbabawal muna ang paglangoy at water sports activities malapit sa lugar kung saan nangyari ang naturang shark attack. Bombo Sports News. Para po sa ating mga sports at NBA fanatics mga kabombo, isang panalo na lamang kakailanganin po ng Denver Nuggets para makuha ang kauna-unahang kampyonato sa kasaysayan ng Denver Nuggets o ng nasabihong kupunan. Ito'y matapos na muling tambakan ng Nuggets ang Miami sa Game 4 sa sarili nilang home court. Ito ho'y nagtapos sa score 95-108 paborito sa Denver Nuggets. Sa Game 4, naging susi ho sa panalo ng Nuggets ang all-around performance nitong si Aaron Gordon na kumamada ng 27 points, 6 na rebound at maging ang 6 na assist. Nalimitahan lamang si Nikola Jokic sa 23 points at 12 rebounds habang umabot lamang sa 15 points at 12 assists na double-double performance ang naging performance nitong si Jamal Murray maliban kay Gordon. Nagpakitang gilas din ng bench player ng Nuggets na itong si Bruce Brown Jr. na nagpasok ng 21 big points. Labis na pinahirapan ng Nuggets ang mga Miami players sa likod ng magandang depensa na ipinakita ng Miami Heat. Lalong-lalo na po mga kabumbo doon sa paglimita sa tandem ni na Jokic at nitong si Murray. Gayun pa man, umangat pa rin ang naging play nitong sina Gordon at Brown Jr. dahilan upang may panalo nila ang game number 4.
Nakapagtala ang 6 na players ng Miami Heat ng mga double-digit scores, ngunit inalat ng husto itong sina Max Strus at Gabe Vincent. Walang naipasok itong si Strus na puntos sa loob ng 19 minutes na paglalaro, habang 2 puntos lamang ang nipasok nitong si Vincent. Si Vincent ay naglaro din, mga kabombo, ng 20 minutes doon sa naging laban sa game number 4. Samantala, ang naging panalo ho ng Nuggets ay ang ito ho'y sa likod ng limitadong oras lamang na inilaro nitong si Jokic sa last quarter ng laro. Umabot kasi si Jokic ng 5 foul o yung tinatawag sa NBA na foul trouble, kaya't nilimitahan na ang kanyang appearance. Balik na po sa home court ng Denver Nuggets ang game number 5. Ito ho'y gaganapin sa araw ho ng Lunes. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News o Bombo Network News Noontime Edition mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Hunyo 10, tuig 2023 sa gihapon. Inibulaga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, search warrant operation sa Kalinog MPS or Municipal Police Station nagresulta sa shabu recovery sang masobra tunga sa milyon ka pesos. May latest update kita karon, may kantanan sa sining warrant of arrest batok sa kay Antique Governor Rodora Dododa Cadiao. Sa pihak kabahin, City Councilor Rudolph Ganzon, aminado nga dako ang epekto sa mga nagakatabo sa building sa Central Business District sa trade industry kag tourism sa syudad. Suspitsado nga minor de edad sa pagpanghimlo sa isa ka nurse arestado. O ni matalagkuhan ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining nga pagpangalaga diri sa Bumbuhanay sa Udo. Direkta na kita sa detalye karon sa mga balita. Tunga sa milyon nga balor sa ginapayag shabu nakuha matapos nga nag serbe sa search warrant ang Kalinog Municipal Police Station sa isa ka puloy-an. May nag-exister payagali sa probinsya sa Iloilo nga masobra tunga sa milyon ang balor, ang iya sining market value. May pusel pa nga, Smith in tungli, no? Smith in tungli, kiti tunglion mo nanay mo. Antes mo sundan ka bala. Kung dibula naman siya, Smith in Waslek, kay Waslek mo niyo, magwa iya dibula, dito mo naman yun butang ang bala. Ining nakuha nga armas sa subject person, Smith in tungli no? Homemade nga pistol. I-check na ton ang detalye sining upod sa kay Bombo Ria Mumlan. Lakip na sinadri Banwa ang latest update karon sa warrant of arrest bangon iya sa kasong graft batok sa kay Governor Cadiao. Bombo Ria sa balita, please go ahead. Masobra sa tunga ka milyon ka pesos ang suspected shabu ang narecover sa mga kapulisan matapos ginserbihan sang search warrant ang isa ka lalaki sa barangay Kamalongo, Kalinog, Iloilo. Ang arestado ang si Rogelio Legaspi, 24 anyos, kag residente sang nasambit ka lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Miles Giron, hepes ng Kalinog Municipal Police Station, iya ginpayag na narecover sa mga otoridad ang 14 tanan sa mga plastic sachets ang suspected shabu nga nagabugat sang 70 gramos kag may standard drug price nga 560,000 pesos. Suno kay Jeron, nalakip man sa narecover sa drogista amo ang 12-gauge shotgun, 3 ka live ammunition kag mga drug paraphernalia. Ginpayag dugang sa natunggan nga gina-verify pa sa mga kapulisan kung sino ang nagasupply sang droga kay Legaspi. Preso na subong ang subject sa Kalinog Municipal Police Station kag nagaatubang sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag Republic Act 10591 o Firearms and Ammunition Regulation Act. Yari karon ang pahayag
ni Police Major Miles Geron. Anyo, muli 24 years old, ma'am, taga barangay Kamalunggo. Di sa Kalinog, ma'am. Pila ining kabulan ng inyong monitoring? Mali, ano kayo siya, ano siya na monitor sa hindi nga mga pagdalating. Pero nag-on off ang iya ba naman nga pag-report. Pero sa subong ni kami injured lang, may nag-report naman din sa akon na may informant ato din sa pagkakaban ma nga sige man siya sa nga bariya. Ang may background na ini siya, sir, sa ano man, sa kaakay man nga kaso, Sir Geron? Makakagin kuhan sa una, yun na dako po, yun na reklamo man lang aging filean kaso, wala na kaagi, ma'am. Bali, sa kuhan, ma'am, sa drugs na nakuha, ma'am, mali 14 ka, medium itself, tas pa rin yung plastic regime, mayon nga suspected ni Shabu. Ang sa 14 ka sa SHI, ma'am, more or less, ma'am, ang estimated nga weight, ma'am, nasa 70 grams, ma'am. May amon man estimated nga value, ma'am, 560,000, ma'am, ang bilihan, ma'am. Sa diin ini nagakuha sa supply ang individual ng ini, sir? So according man, ma'am, sa informant man namon ni ma'am, iligo daw nag-ali ng supply na ginutulong di siya. So wala pa matumod nga lugar kung diin ini, sir? Wala pa naman matubog doon sa DND kung sino rin ang iyang supplier. Okay. So, may nakuha man ka mo, sir, nga homemade shotgun sa iya? May ganyan na po ang nga COVID shot yan, kag 3 ka bala. Bali, duwa ini siya, ma'am, ka sa suwarang pag in-apply naman, ma'am, sa Bikitadlaw. Ang RA 9165 kag RA 1591, ma'am. Okay, Bombod Cham, no? Ang search warrant nga ni ang ginpatigayon ni sa Regional Trial Court 6th Judicial Region Branch 76 sa Haniway, Iloilo ni Executive Judge Jemeline Ponillo Tarol kag natinguhaan nga mangin badnidalagon ini nga operasyon kag naaresto gilayon ini si Rogelio de Gaspi Jr. alias Onyok sa Bombot-Sam. All right. Ang sa dugang pagin nga balita, Bombot-Sam, no, sa aton man nga angot sa National Bureau of Investigation, Department of the Interior and Local Government kag Police Regional Office 6, wala pa nga mga ini nakabaton sang order nga ipatuman ang arrest bato kay Governor Rodora Cadiao, antique Governor Rodora Cadiao. Sa aton man ini nga nahuwidan no nga arrest or issued by Sandigan Bayan 7th Division Chairperson Associate Justice Maria Teresa Dolores Esuesta. Ini nga si Governor Rodora Cadiao ginpasakaan sang kaso nga sa paglapas sa Republic Act 1319 upon ang Anti-Corrupt Graft Practices Act, Bombot-Sam. So, ang sa liwat-liwat natin man nga pagpanalawsaw kag pagpakig-angot, ginahulat na lang naton ini nga makakumpirma sang nasabit nga mga ehensya ang cases nga ini bato kay antique Governor Rodora Cadiao, Bombot-Sam. Okay. Ini si Bombo Ria Momblan para sa #1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ria sa imo sining balita direktamente karon sa bahin iya sang Kalinog Municipal Police Station. Ti ining persona nga subject sang buy-bust operation ginahibalo pa karon kung sa diin ang source sang masobra tunga sa milyon nga balor sang shabu sa dinya niging kwa. Sa aton sining mga kabombo, abi ganin aton kay padayon ang kampanya batok sa illegal sining droga. Wala to mga buy-bust operation, nagakatahap na ang mga drugista pero lain iya ang resulta sini. Sige patigayon sa buy-bust operation, sige man rather ang pagdamo sang mga nagatiaw-tiaw sa easy money, no? Kag nagabaligya sang illegal drugs. Ti kon masalapuan mo gani iya banwa nga
markado ka na sa aton sa mga kapulisan, dako ginang tsansa nga wala sang forever nga ginatawag para sa imo. It's either nga mapriso ikaw o kung magbato kas pulis, ti pulisya madipinsa man ni sa ila sini nga kauglingon mo. Sa aton sini nga mga kabumbo. 40 minutos nakaligad sa takna nga alas 12 pagbalik naton banwa. City Councilor Rudolph Ganson aminado nga dakong epekto sa mga nagakatabo sa building sa Central Business District. May kanta na naman niya sa trade industry kag turismo sa syudad sa Iloilo. Lakip na dire suspitsadong minor de edad sa paghiblo sa isa ka nurse, arestado man sa kapulisan. Balikan naton ini madalkuan ang mga balita sa panay nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagkatapos sang mga importante nga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 4 to 10, 2023. Sa Hunyo 10, Sabado, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa pag-celebrate sang Independence Day in advance kag samtang kamo nag-enjoy sa inyo panihapon. Ang Retro Band will fill your night kaupo ng ilang great selection of songs sa Concert at the Plaza, Independence Day Edition, magalanog alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical zone, pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 11, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga aton batunon nga salang ang nagaisahanon nga sabat sa mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya, himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na
suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahiling magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo 56 minutos sa kaligad sa takna alas 12. Balik sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto standby sa kay Bombo Angel Tan. Ang konsihal sa siyudad sang Iloilo Committee on Trade and Industry kag Tourism kahangawa sa sining epekto sa mga nagaklanabo karon sa building sa Central Business District. Iti ang iban sini sa kadaanon iban sini ti nagadilapidated na nagakahulog ang iya sini nga mga bahin. Ang delikado pagid kay kon mahulugan ang isa ka ka pedestrian o kon isa ka vendor, sus dako pagid nga problema karon. Check ta bala si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Aminado si Councilor Rudolph Ganzon Bombo Sam nga dako ang epekto sa mga nagakatabo o na ining mga problema sa mga buildings dira sa may area sang Central Business District sa Trade Industry kag Tourism sang syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Rudolph Ganzon, Chairman sang Committee on Trade, Industry kag Tourism sa may Iloilo City Council, iya gipahayag nga ang mga problema nga ginapangatubang sang mga heritage building sa subong temporaryo Bombo Cham bangod sa pagahimuon nga pagkaayo sang mga ini. Suno kay Councilor Ganzon sa bahin sang Iloilo City Council, may mga plano na sila nga daan sa pagbulig nga mapasangkad ang ekonomiya sa may Central Business District dira sa kundiri sa may area sang city proper. Ginaplanuhan nila kung tani ay balik kung ano sa do kapatok ag sikat ang lugar. Patag sang konsihal gusto na gid nila mabuhi ang negosyo sa may downtown area. Apisara sa kagustuhan kag maayo nga plano suno kay Councilor Ganzon,
mas dapat unahon sa gihapon ang safety sang mga vendors kag sang mga tawo nga nagaagi gid Bombocham. Pag nagapati man ini siya sa kapasidad sang Office of the Building Official nga himuon ang ila katungdanan sa pag-check-check, pag-monitor, and pag-assess sang mga buildings gani agud mahimuan sa nga mas temprano nga pamaagi kung niara gid man mga problema pa nga pwede pangatubangon. And nagpanumdum ining natungdan sa mga tag-iya sang mga buildings, mga heritage buildings nga ni especially Bombocham nga magkooperar sa mga kung magkooperar sa may Iloilo City Government agud nga mas mangin efficient ang negosasyon. At the same time, Bombocham the last time ang reklamo diri ni Engineer Mavi Gustilo sang OBO nga sadto nagakonduct sila sang ukon until now nagakonduct sila sang assessment every year, kumbaga annual inspection nila, and naghahatag ini sila sang mga papers resulta man sang visual assessment sang OBO. Apang ang problema diri wala nagko-cooperar ang mga owners, and subong nga ti amo ini ang nagakalatabo nga ti man ging mandate gid ni Mayor Jerry Trillanes nga ang mga business owners nga hindi mag-cooperate sa Iloilo City Government dagdagan sang closure order. Yari at pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Rudolph Ganzon sang aton ma-interview. There are plans na i-develop din ang downtown Central Business District, which ma-center gid ina sa ato na mga old building. We will be renovating it na Suryana ina sang council kung paano kita ka-partner sa mga owners dira na maging tourist attraction liwat ang area. We will try our best to bring back the old ambience ng heritage dira sa aton downtown. So it's not something na we will see na doon kanugon, but it's something that we will be more excited ginastoryahan sa council kung paano nato kung ano na part sa building dira. Kaya kung nandun man siya i-demolish, but then ubrahan sang pareho na design sa tubangan, sa fasadya. But for sure, ang atong ginalantaw dira is those buildings will be retained. Din commerce? So yeah, kaya tinadamo subong bisita sa aton. And those are visitors na from LGU, benchmarking, and even mga balikbayan naton na who also have memories mula na coming sa downtown na pamakal dira, mga paborito nila na kanan, kagang iban man na shopping sa una na gusto man mabalikan ang area nami sa aton dira na downtown area. Now, it will have an effect, of course, pero siyempre hindi man na permanent. So, ang ato na tsimpo na mag-renovate dira, hindi man nato mapagtandi kung ano na ang mga katalataktak. Pero I'm sure our OBO officers and under kay Ma'am Mavi Gustilo, galibot kita na dira to check kung diin ang dapat dira i-coordinate sa mga owners sa ato na Heritage Council kung ano ang plano para sa ina. Yes, siyempre ang ginauna natin ang safety sa pumuluyo. Now, those vendors although are seen in the area, nakita man natin na may mga buildings na iba na kalahulog ng mga bintana or may mga iba na hindi naging pwede. So, ginalantaw natin ang ila safety. I think they will understand that na amo na ang priority sa tanan. Now, when it regards naman kung diin sila pwede, there will be areas na ma-assign man na para sa ila na kung diin sila pwede makaplastar to avoid also traffic and also ang primary good ang ila na safety. Yes, Councilor, with the side naman based sa tourism,
ano kayan kadako ang epekto sini nga mabalaan sang iban nga mga just like naga-benchmark nga ang mga heritage buildings diri sa Misyudad sang Iloilo do may mga pila ka mga problema, councilor. Dako ini siya yan nga epekto somehow. Yeah, and we also address that. I'm sure syempre kung galibot sila, they really appreciate the old buildings, and kita lang na ang mayara sila na pinakadamo na heritage buildings in one area. So happy kami na they appreciate the heritage areas in the city, lalo na sa downtown, and that's why ang city plus agad ang kung ano na mga plano regular man ang aton ng mga meetings. Hindi naman nato na dayon datig yung makayo mo, because there are businesses there na garenta, may mga existing man na mga kaiting, mapiktuhan man na sila kung mag-start kita renovate. So at least we'll give them time, we will coordinate with them kung ano man ang plans ng owners and sa ang city, para at least hindi man sila mabigla kung ano man da. Yes, they have to understand, sa ato na mga pumuluyo dira sa downtown, mga partners natin na mga businessman, kamo ang priority ginamon ang inyo business. Of course, ginatasta natin na ang city magatagit ang 100% na focus sa atong team na nagalibot dira. So we also wish na makaka-operate kita sa city kung para ini mapadasig naton, mapastar ang aton na mga plano. And for their family also, family members nila na mag-appreciate ini ang aton na mga plano sa downtown area, sa Central Business District, because we want to bring the business back in the downtown area. Ito na to na mabuhi na mabalaan man nila ang plano kung paano natin mapatawag ang syudad. Kag gusto namon balik namon ang sa downtown area ang mabuhi tanan ang negosyo dira. So again, this is a reminder na kung pwede as early as now na pwede kita ka-cooperate, na makatipon kita guro and makadialog kay Mayor, at least makapresentar ang Heritage Council kada ang ating mga city engineers team sa OBO na kung ano ang plano para at least mas apos intindiyon, and then na cooperation. We cannot do this kung na kami-kami lang. Again, we need your cooperation din regarding this. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton, si Councilor Rudolph Candron ang chairman sa Committee on Trade, Industry and Tourism sa Iloilo City Council. Alright, according sa kay Engineer Gustilo, may mga ginapanghusisa di sila nga mga building subject for demolish, retrofitting, ang iban ano pa ginaganing term nga ginagamit sini nila Bombo Angel, i-redevelop. Pero kalabanan sinabi lunsay mga daan na gel. Amo man nagan imong Cham kung makita sa mga kabombo naton dira sa may area kung sa may city proper gid ang makita gid halos o makita gid via visual assessment ang mga buildings sa mga heritage buildings nga miara sa ila nga tama na gid man kadaan lang tawon apang apisar kung kan imong Cham bala, which is ang ginalantaw man sa Heritage Council ang fasad sa mga buildings, kumbaga ti amo inaan dapat i-preserve gid. Apisar na ti amo na ang gusto ko tani nga mangin na main objectives man ang kumbaga manami ilang tawon makitaan nga ti ka ang sadto gid lang mihura sang Iloilo City ara sa gihapon at if ever nga ti tama na gid man kadelikado ti tama sakto man ang ginobra sang Office of the Building Official Subong as early as possible maibid nga visual assessment ang ginobra nila agud na identify kung ano nga mga buildings ang nagakaigo for retrofitting kasi atong pinaka-recent nga sa may area sa may Tayenko bala building Bombo Cham nga tiging
base sa visual assessment sa Office of the Building Official, dapat di ba ito i-demolish. So, bali, niyara ng duha ka mga heritage buildings ang ginapananaw for demolition. Ang isa gin-confirm sang owner atong sa Locsin nga area, Balabong-Champ, tong nagkalataktak ang jealousy glasses. And this time, ang sunny area sang Isnar sa duha na ka-building Bombo-Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Chirierta na para sa number 1 and most trusted video network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Ti ining mga building naging kabahin na sang history sang syudad sang Iloilo. Yung iban sini gina-declare na nga heritage site. Ang iban siniyang gin-inspect sang Office of the Building Official nga madisponiran pa, sarang pa iya ma-retrofit, no, ma-redevelop, so on and so forth, husisa ini. Pero may pipila na iya ka mga building nga subject for demolition kay delikado iya ang estado sini. Nagakataktak ang kristal, no, dress may dalan na arroyo na bla, no, magluwas ka nagakataktak ang kristal, may mga bato nga kapugis na, no, nagakataktak sa aton sinikaron iya matag Plamati. So nagapost na sang danger sa mga tao dira. That is why gina-discourage man na gani ang mga vendor bala dira sa idalom sang sining building kay way kita kabalo basi kung may maligto na dira nga pundasyon niya kagulpiada lang bumurahog sa aton sini nga mga kabombo. Oh. Kag ginalauman naton pinagi karon sa Office of the Building Official nga sa labing madali nga panahon through Iloilo City Council makahimo sang mga lihok. Now, legislation kagati siyempre kung ano pagidira ang sarang nga mahimo sini iyang move sang local government unit para nga hindi na kita maghinulsol sa uli. Kaya hinulsol permi ara sa ulihin mo. Oh, inang dalagan sang sugilanon nga dugay naman na dagin pandama ng mga tao nga hindi na dira magbaligya, hindi dira anay mag-agi, may ginbutang sina dira nga caution tape, so on and so forth. Mas mayong sa labing madali nga panahon matagan sa nagakigo sinig tulupangod para nga hindi na iya makahalit tao kayo lang tawa balaw. Sus kakurul ba gamay-gamay lang ni nga trotiphag na da. Pasik kung magkalaranggas bla. Sa aton sining nga mga kabombo. Kay ining building nga ginapakita naton sa aton sining mga kabombo muning isa sa mga duso sa Office of the Building Official nga hindi na madala sa retrofitting. So kinahanglan na lang ini nga i-demolish na sa aton sini nga mga kabombo. 11 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik na to na Banwa, may isang kasuspitsado minor de edad pa na dakpan sa kapulisan ta, suspect sa paghimulo sa isa ka nurse sa distrito iya sang Haro. Ang dugang nga detalye kag istorya sini balikan naton with Bombo Jomar Villa pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon.
apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize.
maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha. Badge Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna sining launa. May statement diri ang Philippine Drug Enforcement Agency, may kantanan sa isa ka milk tea product bala nga nagaunod kuno sang cannabis alkaloids. Istoryahan ta na dugang karon sa aton sinipre nga pagpangalagad. Check ta na this time si Bombo Jomar Villa. Ano ning natabo di sa isa ka nurse, no, nga papuli na kuntani sa ila sini nga balay. Sus, binanggaan ka lugos. Di may nadakpa na diri isa sa mga biktim, isa sa mga suspitsado, minor de edad pa. Check ta bala si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Pabilin pa karon sa ospital diri sa may syudad sa Iloilo ang ining biktima karon no sang paghimulos diri sa may distrito sang Haro sang tinlikdan gid lamang nga adlaw Bumbucham no. So bali ang ining biktima 32 anyos kag isa ini sa nurse no diri sa may syudad sang Iloilo. At sa na pakigungutan naton dere no si Police Captain Alistair Oliveros ang hepe sang Haro PNP Station regarding ni karon sa latest no nga medical bulletin kag kun ano ang lilas ni karon nya nga latest dere karon nga development regarding sa sining nasambit nga kaso no. So nagin aplastal dere sa aton ni Captain Oliveros kiti sang natabo ini adun di pagid sila maplastar no ang ining insidente no. So no, sa natungdan diri Bumbucham sa pagpatigayon Manila sang sining investigation kay mismo ang sining investigador nga mo ni ang nagapalo up mismo sa ospital agod nga team update ang ining nasambit karon nga biktima no. So based diri sa panaysayon sang natungdan bali ang ining biktima halin ini siya no sa isa ka convenience store sakop sang Tagbak sa distrito sang Haro nga konsidente pauli na kuntani ini sa sining tuluyan sa may barangay Lanit sa nasambit man yang distrito Bumbucham no kay ti suno kay Alberos off duty no sang sining nasambit karon nga
nurse. Baliti sa panaysayon nga ti samtang pauli ini siya sa ila sini nga puluyan antes ini siya makaabot may nasumalang ini siya nga duha ka mga individual nga nagaydaron dire 17 kag 18 anyos, no? So dito nga pag sumalang sini gin approach ini siya sa nga sining duha ka mga individual kung sa din gin hambalan kuno ang ining biktima nga kilala, no, sa nga sining duha ka suspect bumbusam, no? So dito nga doon natingala ang gani kuno ng biktima kag kung sa din gulpi lang nila ni gin puyatan sa kamot ang nasambit karon niya nga babayi bumbusam, no? Kag ang isa kasi kumudwa sila agin uyatan ni sa may kamot ang babayi tapos ang isa yun uyatan sa may sining tsura nga do kasubong at hindi kahambal bla tapnan niya sining baka gin dala sa higad sang dalan. So dito nga ti bangod nga duha sila natumba ining nasambit karon nga biktima kag gin uyatan sigapon sa kamot kag saya sining ulo agod nga ti hindi na makasinggit, no? Kay based to sa information nga under paglini sa may makahulubong ilimnon ang ning nasambit karon nga duha ka individual sa natabo ining pag himulos ining nasambit nga biktima. Suno kay Captain Oliveros sina tumod dire ko Jomar ang Joms Bumbusam. Sinong yara sa impluwensya sa makaulubong ilimnon ng mga suspitsado? Yes. Okay, sige pa dayon. Based dire sa ila sining investigation Bumbusam, no? So amon to nga ti samtang nagahigaon na ining babayi. So dito na kuno nag-umpisa, no, ang himulos sa sining nasambit karon nga biktima Bumbusam, no? So based to sa ila sining nga pag-imbestigar una ning nag-meter ang ining legal nga pang idaron samtang ining minor de edad ginauyatan ang babayi nga hindi siya makahulang kag hindi makasing Bumbusam. Aduga sang atungdan after sang sining legal nga idaron so bangon ini siya natindog kag tuyo taning pabuslon ang ining minor de edad ugaling so pagbuyat usang minor de edad sa kamot sa babayi dito nakakita sang chance dumalagan ang ining nasabit karon nga biktima mo to ganit yang sang mga pumuloy nagkabilin patong ya sining gamit to sa may nasambit nga lugar bagod man ti sa kakulba, no, nga basi mabutan siya mo to nga nagdali-dali sa dalagan pauli sa ila sining puluyan bubusap sa nagdiretso kag nagpangayo sang bulig ti galayon makuno nagfragyo ning duha ka suspect matapos ang nasambit karon niya nga amonabe, no, nga paghimulos ning sambit nga biktima. Suno kay Captain Oliveros away ni galayon nakakadto pa sa pulis kay tibangod kumo sa kakulba ngayon sa bulig sa pamilya kag gin-report Manila gilayon sa may talatapan sang Haro PNP, no? So mo to nag-conduct man sila sa investigation again check ang pila ka mga closed circuit television nga ti malapit sa lugar nga posible nga maka-trace, no, sa sining nasambit karon nga mga suspect dito nga nakitaan abi, no, sang kung nakakuha sang kopya sang closed circuit television gin present sang Haro Police mismo sa biktima kag gin identify Bumbusap, no. So mo to nagpatikayon sa follow-up operation ang police hastang na kalabot sila director sa area sa Karibalo kay may mga information nga dire ang ilang sining address tapos balik naman to sa Haro until such time nga sa ulihi dire na standakpan sa may barangay Lanet, no, sa may nasambit man nga barangay ti sobraman plak oras, ano, kasi kagahon ni natabo tapos pagkahapon amo tong atay nga tinadakpan ang ining mga suspect, no. Based ri karon sa dugang investigation man at igin paidalo naman sa medical examination ang nasambit karon na biktima kag siya mismo aminado nga agin himuslan ni siya sang sining nasambit karon nga individual
Bumbutsam, no? Ti sunok kay Captain Riveros bangod nga ti duwa sila buligay, no? Sa agod nga ti matigayon ang ilan sini karon nga plano at yung muna ti duwa gid sila yung manabat, no? Ti ang ining legal aid sa Meharo PNP kag ang ining kumo minor de edad ti gina-refer anay diri sa may Balay de Leonan sa may Barrio Obrero distrito karon sang Lapos, no? Samtang ti gina-facilitate na diri sang pulis ang mga dokumento kay ti ang sa pamilya diri desidido gid sila no nga magpasaka sang kaso batok sa sining nasambit karon nga mga suspect diri Bumbutsam. Ipabati tabla no si Police Captain Lester Oliveros sang mapakigangutan diri sang Bombo Radio. Oo, bali ang biktima nurse ni siya, no? So, 32 tulay edad niya. Galakat siya, no? Halit sa isa ka convenience store sa Barangay Tagbak, ulit na sa Ilabalay. Okay. Then nasugata yan ng duha ka suspect. Oo. Tapos gin-approach na isang duha ka suspect, kinamalan siya nga kilala ka namon, dulong ka namon sa inyo. Then ginuyatan to iya kamot. So daw na-sense siya to nga daw may malayan nga toyo tong duha. Matalag sa tanit, mo kay ginuyatan na gid siya. Daw nasisib lang daw may malayan nga toyo tong duha ka suspitsado, sa tani, matalag. Okay. Galing kay na uyatan na siya sang duwa. Nakasinggit pa sa? Ulihin na guro, kasinggit na siya na consummate na nga nakapalagyo na siya. Kaya sa bulik. Okay, na positive leg in ilaptan gid sa sir? Suno sa iya na tandog gid sa kuno. Duwagid sila sir nagtandog? Suno sa iya ang isa matandog pala tani, so di nakapalagyo na sa. Okay. Pa sa nalipong sa nawadan sa pangalibutan, sir? Wala man. So do purely mo lang to gid ila intention abi? Yes, sir. Nga uli kuno sa ka-report, sir? Nagpuli sa sila balay, sila balay. Tapos daw gindala siya sa ospital. Ang ospital pa yung nagtawag sa amon. Okay, oo. Na hospital sa Bangod, may pilas pa sa sir? Oo, may pilas sa TL. Tugas ano, sir? Wala lang ko balo kung ano na may kapila sa to, no? Medical man na siguro kung kasi. Oo. Okay, ang sa inyo, sir, anong ginpalo up dayon? Tapos, paano nadakpan tong suspect, sir? Oo, to sa CCTV, no, na nakita to kay sa description niya man nga masyado nakaputi isang t-shirt kag naka-short, so nagngita kami sa area nga may CCTV. Then amo tong nakita namon yung mga suspitsado pakita namon sa iya positively identified jagin amo gito ang duha nga naghimulo sa iya. So nagkanda kami dayon sang hot pursuit. Di nadakpan ang suspect, sir? Dito man mismo sa Barangay Lanit. Okay. Taga-drama na slagli? Oo. Anong background nila ni sir sang duwa? Wala man sa drugs or wala man siya sang sa drugs sa amon. Okay, ang isa to minor, no? 17, 18 gid man, sir? Yes, sir. So, sir, ang nakatandog bala pila edad niya, sir? Ang legal ang pang-idaron, sir. Okay. So, anong plano ka biktima, sir? Nakapamedikal na sa? Oo, kay gindala sa ospital. Maporsogid sa sir sang kaso, sir? Oo, matik ma-file sa kaso. Base sa mga kahingagaw file kaso subong. Duwagid sila, sir, no? Yes, duwagid sila. Ano kay sir? Ang sa gurobot, wala pa ko kabalo kung ano tong gina-file sa aton nga investigador, no? Kaya gina-prepare pa tong papilis. Kasi may pilas pa sa mo, no? TL? Oo, sa TL to wala ko to gani ka saka sa babaw sa ospital sa iya kay pa ba. Sige lang. Pero ang mga nadakpan din sa sir? Ang minor, no, ato dito gindulong naton sa Barrio Obrero sa Balay de Layunan.
ang legal age nga suspekta ari diri sa aton nga custodial facility. Oo. Okay, sige, at least nas lada na tikayon nyo, sir. Nga napaluap ni kag na dakpan man sa pagtinguhan nyo man, sir. Oo, kay nakalabot pa kami sa Santa Cruz to sa may Aribalo kay ang aton nga suspect naglumpat-lumpat bala. Pao karayo. Oo, kay ang isa ka may address man sila nga dito sa Santa Cruz mo. Yan mo to ang pahayag ni Police Captain Lester Oliveros dari Bombotsam. No? Oho. Ang lugar Bombo Jomar, ano, malayo sa Pamalay? Malayo-layo sa Pamalay, tapos kung kita diri maglantaw sa kilid sineya Bombotsam patag. Nga duta amo na nga medyo malayo sa Pamalay sa kay ang isa pag diri sa ginanantaw pag nga hindi ya enough la ang mga street light kasi makahatag yan sa kasanag sa may nasambit nga lugar. Posible man amo nang ginanantaw man sa pulis nga agilan planuhan gid no sa sining duwa ka mga individual nga amo na nga sumalangon nila to ang biktima kag timuon no kung ano ang ila sining karon nga malain nya nga plano Bombotsam, no? Oho. Alright. Now, luyag ta may baluan, Joms, ligid ang diin siya gin dala dampi dra sa may nasambit nga barangay, diin siya gin halit, diin siya gin gapos to sa diin dampi. Oo, actually suno kay Captain Olivero sa higad na gid man niya sang dalan Bombotsam kag ang ining lugar abi hindi ni sambal nga kon makadto ka Blas Planet lakaw na ni sa may ila sining barangay hall sa may housing bala kung makadto ka sa may Lanet area malapaw pa ni sa may housing Bombotsam kung diri ka may halin sa may diri ka may halin sa may C1 road bala no diri sa may takas o kung diri sa may area sa Buhang. So paglapaw mo ni sa may ila sining housing nga area unan pa ni do mga estimated do mga 2 to 300 meters pa ni kalayon. Tapos may intersection ang pakadtoya sa tuo nga side diri ka makapasulod sa salakyan siguro sana ni kaslakyan makaagi kay tikrited matama ang dalan. Tapos unahan pa to ang balay halin siguro sa may bangga siguro do mga estimated ato do mga 500 meters to 700 ang kalayon Bombotsam, no? May mga pamalay mas palibot to tabaklaka. Akon literal gid Joms nga sa kilid lang sang dalan. Di amo na ang ila sining diri karon nga panay sayon akon basihan diri Bombotsam kag sunod to kay Captain Olveros gani posible nga ti akon nakasinggit gid man sa ulihi lang kag posible ko nakasinggit gid man sa hindi mabatian kay ti ang isa to nagauya tos may biktima mo. Gabi ni natabo Joms gabi. Alauna pasado kagahon. Oh, so halin sa duty ni ang nursing. Ang nurse. Halin ko no sa duty ya tapos may information man nga do naggamit pagili siya sang iya sining amigo Bombotsam mo. Sus. Kagamot to ti nagano ni sila abi may na. May gintutok sa iya, may ginpahog sa iya nga pusil o kon hinaniban. Why man sang may na-mention diri ang police Bombotsam. Pero identify na ni karon ang mga suspitsado Joms sa matter of fact ang minor de edad na dakpan gani. Yes, sa bulig sang closed circuit television kay ti na-mention to sang babae kung anong mga panakton bla. So amo to nakaputi kag naka-short to gin-check to sa TV kag nakita to kag amo tong nakabulig no sa ila sining kayon patigayon nga follow-up operation sa may nasambit ka karon nga lugar Bombotsam. May gaan tagamay nga ideya ang aton sining mga kabombo. Ano ni ang description sang biktima Joms? Gin pamangkot ni ulihi kay Captain Oliveros pero waya gin divulge Bombotsam. Kung ano ang description diri sang biktima sunod sa yati basta kon mga rape victim kuno why na nila gina-divulge ang sining identity amo na ang gin-describe dito sa aton only nga ti amo to na mention niya na tong edad abi
sang nasambit nga biktima kag ang iya sini nga trabaho. Mula na ang information nga tisulod sa iya limited bangod nga sensitibo man ang ining sambit karon nga kaso diri Bobotsam. Alright. Ang description niya sang minor de edad kag sang isa pa kasuspitsado, ano? Ti kon nang tawo naton kay di naka-asikyan man kita diri. Ti ang isa to nga minor de edad kay amo na kon nang tawo naton do minor pagid man ang kay surasin kay adun nakasuksok mga to ganing t-shirt tapos ang isa to do blunt patong buhok ya. Bobotsam. Pero di talam tumod ko na mo to ang 18 o 17 years old kay duatos laging pakarga sa patrol. Kag ginadala to sa may police interrogation kag isa tingin report na to sa may balay dalayunan bangod ti ang ining edad 17 anyos pa lang ang isa ni kasuspect pero ginpamangkot man kung anong mga background nila ni pero why man kuno ang bali Captain Oliveros regarding abi kung anong ila sini karon yung mga involvement pag prior man sa sinasambit karon nga insidente diri karon Bobotsam. So bali nadakop na galing duwa. Na dakpan nila kasi malawig-lawig man pilang oras man gawa kay aga ton tabo hapon na turn nila dakpan. So ang isa minor de edad? 17. Ang isaya? 18. Pila? 18 years old Bobotsam. So legal ng ang idaraw niya. So ang 17 na mo ning gindala sa balay dalayunan ang 18 anyos din sa may Haro Police. Haro Police Station. Okay. Yes. Ano ni mga tsura nila, Joms? Do mga rapist gid man, do mga manyakis gid man, ano tsura nila be? Ang isa to kinakatulog. Sa may police station Bobotsam. Ti ang minor ko ti ato nas may sa may balay de Leonan abi. Akati kumo minor de edad kag ti mo na gina karon gina tatap karon sa bayan sa Department of Social Welfare and Development. Kag at same time ang sunod kay Captain Oliveros naman na reach out naman ang pamilya sa minor de edad. Bobotsam. Taga taga distrito man sa Haro? Amo tong address nila Lanet man. Taga Lanet man. So dugay na ni guro nila nga ginapat inani ang nurse ni? Ati laban-laban amo na. Pero hindi man hambang nga taga-dragi kay amo to ganin nagagawa may address pagid mo sila sa Rebalo. Mo to nga tinakadangat tong pulis hasta tinakabalik sila din sa may Lanet kag mo to nga na trace acto nila. Ti kay Lanet haro na da mo Jomar relocation site na da mo? Yes. Amo gani ti kisa ibanda lain pang mga lain pa tong mga address Bobotsam. Sa may Sambit area pero ang tabuan iti separate na siya sa piyak man nga dalan nga porsyon sang Sambit nga barangay kay kun magambal kita Lanit ti gid man sa do alaka gid man ang pamalay pero ti kun dra sa recreation ti amo na damo gid man ang pamalay kun kita diri karon maglantaw Bobotsam. Okay. Mas man na-inform naman to ni Captain Oliveros ang baka puro barangay to agod nga ti sa pasangkaron pagid ang ilan sa naman karon nga visibility sa may nasambit karon nga lugar Bobotsam. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sini nga follow-up report. Ti nagakadapat lamang kasuhan gining duha ka mga naghimulos sa isa ka nurse. Sa malawig nga tion do bago lamang kita nakasalapo sang kasubong sini iyang balita nga binanggaan lang sa dalan kag didto man yagin patigayon sini ang pagpanghimulos. Siguro grabe na gid guro iyang kainit ang ginabatsyag sang duwa ni or kon base kon yara man sila sa impluwensya sang illegal nga droga kag makahulubog sini nga ilimnon kay kung normal man yang paminsaron mo tido hindi mo man guro mabatas nga mo sinang himuon mo. Sa aton sini nga mga kabombo ti dapat ti paidalom ni sila sa drug test. Kag
ang biktima kag ang pamilya sang biktima gin-encourage ginaton nga mag-file sang nagakaigo sini nga kaso. Para nga magkalapriso ini ang nasambit karon iya nga mga suspitsado, no, kag ti kon mapriso kang daan na bumbuomel kag ang imo sini nga kaso rape, ti bala mo na kuno matabo si mo dayon pagsulod sini imo sa imo sini sa prisuan. Sulod ikaw dabi sa may BJMP ungka ini gani dito sa may nanga pag mangkot si mo to nga te ano kaso mo pagsabat mo nga rape sureball ginaya, no? Sureball gina magkalatastas gina for stitches mo. Di dapat kasuhan gini para nga madudla kag ini na pagpamarisan. 49 minutos na kaligad sa tak na galaw na pagbalikta ang isa ka milk tea product na may naglapta ni sa ano mo, no? Nakabaton man kita gani isang tawag sing gani ining dokumento at the same time naragway isang milk tea nga kuno mayara sang cannabis alkaloids, isa ka psychoactive substance. Sa aton sinima kabumbo ti pero gin panginwala ini isang pideya nga amo sini ang statement orang naglapta sini karon nga dokumento nga permado sang ila sini nga opisyal. Hindi kuno ni para iya sa publiko. No? Ini kuno iya kabahin sang information dissemination, no? Sa ila sini iyang agency. I-check tani bala pagbalikta sa aton sini nga paday nga pagpangalagad pagkatapos sa pila ka importante nga mga tanong. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay. Ang sulat, dokumento, as a matter of fact, permado ini from the Philippine Drug Enforcement Agency. No? Nakasulat ni Ribanwa, Areo, Philippine Drug Enforcement Agency, memorandum, all service directors, all regional directors from Director General Advisory on the Consumption of Assam Black Tea, dated June 7, 2023. References, special report from RD, RO, NCR,
dated 26 May 2023 regarding special report regarding turnover sa isa ka online shop labeled package containing orange tea bags labeled as Assam Black Tea. Kaglakip diri ang chemistry report numbers PDEA NCR 23-0077 to 0082 nga ang recent sample sang Assam Black Tea nagwa nga may positive inisang presensya sang tetra hydrocannabinol or THC and other cannabis alkaloids. Ang said tea ginadistribute ini sa online shopping platforms sa aton sini makabombo. Usually kuno ginabakal ini sang milk tea shops kaga houses. For precautionary measure, please advise your respective personnel to avoid drinking milk tea preparations from black tea products since they might turn up positive in our surprise drug test. That is why nga mayara sa statement karon ang PDEA sa aton sini nga mga kabombo. Statement of PDEA on advisory regarding milk tea products containing cannabis alkaloids. Sandig diri sa ahensya, it has come to the attention of this agency that a certain document has been circulated in the internet purportedly warning of the effects of certain brand of milk tea said to be containing psychoactive substances found in the cannabis sativa plant, more commonly known as marijuana. Si PDEA Director General Moro Virgilio Lasso, wala kuno nagpirma sining letter or ining dokumento. No? Ining ginpicturan nga dokumento, ti ini kunong signature was meant to be an X mark. Kaya ang intensyon kuno dadri banwa, no, was to have it verbally disseminated within PDEA only in relation to the one-strike policy of the agency on personnel who fail the regular mandatory surprise drug tests. For if you fail the drug test, you face the consequence, no ifs, no buts. Even as the PDEA is not a government agency that is mandated to determine and check the safety of food and beverages products for public consumption, the agency will closely coordinate and submit its findings to the proper authorities. Ti ini kung taniya for PDEA personnel eyes only. Now, sa aton sini makabombo kay ti siyempre ang mga personnel sa PDEA tawo man lang na mo. Gakao na bugas, gakao na sudan, kauyon man na adobo, putsiro, no? Inasal nga manok, soft drinks. Di kung kaisadra, bangod sa kainit, tilaw-tilaw ka man dira sang milk tea. Sa aton sin makabumbo. Ti pero, sandig sa natukiban nga may isa kuno ka produkto, nga ti, sandig sa ginpatigayon nga tests sa aton sin makabumbo, ining black tea kuno nga ini, nagaangkon sang psychoactive substances nga makita lang sa cannabis sativa plant or sa marijuana. Ti ining dokumento kung tani ni para niya paalinton sa mga personnel sang Philippine Drug Enforcement Agency nga ti basi bala kun makatiaw-tiaw ka sang milk tea tapos way kay mo kabalo nga may mga psychoactive substances gali ni nga ara man dira. Tapos may surprise drug inspection sa aton sinima drug test, sa aton sinima kabombo, ti ma-positive kito imo ya karon, goodbye na sa imo siniya nga trabaho eh. Ti nakabutang pa diri nga daan, no ifs, no buts. That is why ang advice sa mga PDEA agent nga hindi magkonsumo sini sa aton nga mga kabombo. Para kung tani man lang ni Sayla, galing kay nag-leak siguro, now, damo nang nakabalo sa aton sini nga mga kabombo. No? Ti kabay pa nga hindi pag-abusuhan ini kay basi nga subong ginadalata na ni Bumbo Umil sa aton sini mga kabombo, damo na balang naga-add to cart siniyaw. Sa aton sini damo na naga-add to cart sini o kon naga-buy now. Sa aton sini nga mga kabombo.
Inang mati-auti, aw man kung tani, bala sa aton sini nga mga taga palamati, ti hindi gid. Kay ti apektado man sining imo iya karon nga paminsaron, no? Ti ano balang epekto sa nga marijuana haw? Why pa man ko sinakatilaw pa ti sandig iya sa mga dokumentary nga nakita ko sa mga pelikula ti do gahay kasi na kuno ano nang butsilingon sang hay no do galutaw ka kuno na Bumbo Umel, no? Do nagalutaw ka sa panganod, tapos kung dipindi kuno na sa tao kung anong igo saya, kung ang igo bi matrigger niya ang food trip, ti kaon ka lang na kuno nga kaon, duay ka kabulusgan. Kung matrigger yaman ang laugh trip, ti harakhak ka lang nga harakhak. Kung matrigger yan naman da ang emotional mo iya kag iban pa nga mga psychological nimo nga balatsagon, ti makatuga ini isang depresyon. Kag inang depresyon ti amo nang pinaka makahalalit sini iya nga sahi isang ginabatsyag sa isa ka tawo. No? Ti gani basta ining mga illegal nga droga ini, no? Likawan gid naton banwa. Sa aton sini karon iya mga kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ismombot siya Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 4 to 10, 2023. Sa Hunyo 10, Sabado, dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa pag-celebrate sang Independence Day in advance. Kag samtang kamo nag-enjoy sa inyo panihapon, ang Retro Band will fill your night kaupo ng ilang great selection of songs sa Concert at the Plaza, Independence Day Edition, magalanog alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical zone, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 11, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga aton batunon nga salang ang nagaisahanon nga sabat sa mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa World Health Organization, masobra 90% sang populasyon. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Yaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon. Happy weekend! Good afternoon, Gid. Dara sa inyo mga kabombo, oras na para sa kahapon lamang program
Sabado kita today. Somebody is going to win 1,000 pesos and to be interviewed in just a little while. Before kita nga mag-interview, before kita nga mag-play sang ato nga song para sa inyo, kumustahon ko anay. Kumusta na mga istorya ninyo dira? Ang inyo nga mga pang Father's Day nga mga istorya. I would be waiting for them. But I want to say thank you sa mga early nga nakapas ang ila diri nga mga istorya. Very good gid kamo. Sige, may ara na kita nga mga basahon nga mga istorya sa Lunes. Gani ang inyo dira nga mga istorya man para nga makasulod sa aton nga Father's Day special next week. I-email na, tapusan nyo na ina, and then i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Today is Saturday and I am sure free ang kadaman dira sa inyo. Ganit take this time para nga magsulat while listening. Sige, pungko na dira. Exciting prizes ang nagahulat para sa atot nga mangin lucky winner sa ating nga Father's Day special. Susulat na sa inyong mga istorya now na. And then i-email na ina or ipadala diri sa Bombo. Alright? As I've said, exciting prizes na nagahulat sa aton nga mangin lucky winner. Kag may ara pagid no nga mga big cash amount. At the same time, ang aton nga pag-interview sa aton nga winner would be done sa Good Morning Philippines nga program. Gani mga kabombo, you are all invited. I-email na sa liwat sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, I would like to welcome you all sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine, kag sa dili madugay si Manang Doors sa Santa Barbara. Ang ato nga pag-interviewhon, kabudlay kung hindi ikaw kakita, no? Ay maan, kung magsakit lang ganing aton nga mata, daw hindi gid kita super super comfortable. Syempre kay may something hurting sa aton nga body, how much more kung wala ka na gid sang vision, kung wala ka na gid sang makita. Istorya nato ni na ha sa istorya nga gipadala diri sa aton ni Manang Doors. For the meantime, samtang ga-prepare ka mo nga magpamati and magsugod umpisa sa inyo dira nga istorya para sa Father's Day special. Yari anay ang aton nga ambahanan para sa inyo. This is from Ernie John Flores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa iyo, good afternoon. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin na ihahayag. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya mo na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una hindi mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang iba
Kapag may luha ay papahirin, pagkukulang ay di bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iwan at hindi ka bitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Oo nga eh. Sabi ko naman sa iyo, tapusin mo na yung istorya mo, ipadala mo na dito. Nang may chance ka na manalo. Na exciting prizes natin para sa ating Tagalog na Kuya Straight How. Father's Day special. That's gonna be next week. Father's Day would be on June 18. So advanced Happy Father's Day sa mga amay natin out there. Oras natin, it is now 24 minutes after 2 o'clock. Ready na siya. Supposedly, ma-video call kita sa iya. Apang, doon pareho silang mga seniors ang nag-assist sa iya. So, doon nabuldayan sila. Siling ko sige na lang para makaumpisa kita. Ma-mobile na lang kita, no? Kag-ari na sa aton nga linya, si Manang Doors, ang Santa Barbara. Hello, good afternoon sa imo, Manang Doors. Kamusta ka? Good afternoon, Tita Regine. Good afternoon. Ano natabo sa FB accounts ng imo nga kapitbahay dyan? Kasi, ano balahaw? Hindi Budlayan? hindi confirm. Budlayan siya. So, dula-dula ka pa bala. Hala, paano ba ito? Anyway, sige na lang. Okay man, no? Ano na yung tabusin mo mga mata? Abi pala yung istoryahi kami. Iba ba mo, Tita Regine, kang una, ang isa ko nga mata nga sa right, amo di ang hindi na makakita. So, siguro na ano diya sa pihak kamata ko naman. This time ako, Tita, ang ang COVID na blasa, daw lockdown na. Hindi na po makakita. Ay, tuod as in, wala ka naging totally sa may makita? Wala, naging Tita Regine. So, ligom-dulom? O, ligom-dulom, naging ang pihak ko. Hindi naman makakita mo. May ano ikaw? May anong diferensya sa imong mata? Mata? Oo, anong diferensya sa aton mata? Hambal ko? Oo, katarata, Tita Regine. May katarata. Pila na galing aton edad? Pila na aton edad, subong? 66. Pila? 66? 6, oo. Doble sa is. Sinong imong upod subong sa pagpangabuhi? Akon utod. Amo na ang nag-atipan sa akon. Okay. May bana ikaw, no? Pero wala na siya? Oo, patay na siya. Tapos ay man kami anak. Ano mo ni? Magulang? Manghod? Manghod ko, Tita. Duwa na lang ka mong kapangabuhi? May isa pa ka manghod si Manedya sa balay. So, kami, Tita, kapangabuhi. Kaya yung isa kay nablos namon. At least may mga upod ikaw, no? Dira sa inyong panimalay. Di paanong natabo ni sa hindi ka na makakita? Sino ang nagatatap sa imo? Kag anong imo nga pangginawi? Ang nagatatap sa ako ng utod ko nga isa nga di utod ko nga nga bayi nga di
ko na mga magkuha gani ko sa mga kanon. Nagakuha na siya, nagakarauyang lang ang kanon, tita. Ay. Kung nasa akon, siya na lang ang makuha, kahit para nga hindi lang mag-uyang ang kanon. Tita, kung wala siya kay Gis, at tita, at kumanto sa tiyak balay sa ako utod mo. Di kung wala siya, mangihi ako. Pag isa ko doon magparamunggo na ko tita, hindi ko maanak ang sirtahan balahaw. So ang hinahimo mo, gapangapkap ka na lang. Huwag ka gapanawag sa iya, nga mangihi ikaw? Gapangapkap na lang ko tita Jean. Kahit ko gabunggo, kay man ang amon nga balay-bala, daw may divider siya nga dingding. Tapos, dahi ko permil ako bunggo. Mga tingin wala sa mga bangko. Tinga wala mo siya ginapukaw kung gabi nga mangihi ka haw. Ano nagkakatabo? Ginapukaw ko na lang siya kay libot. Man ako nga libot. Hindi ko mangihi ako. Kaya libot ako sa sulod balay. Hindi ko toltol ka mga pertahan. Kaya babong naman ako na tita. Mga pangihi na lang ako sa may gaturobo na lang ihi ko, mangihi na lang ako, pukawon ko na siya, sa atigan na ko nga, yun nga, isa nga hindi ka mga pukaw rayon ko na, kung daw mangihi ikaw, kay lalo mang katita, dito, kapoy man siya, kanan siya sa sulod ka balay, naman obra mo. So nahuya ka man, nga mang istorbo sa iya tani. Ay, sa iya. Wala ya kang imutangan sa kilid mo arinula. Kaya una, tita, butang man galing na adlok mo ko kay basi. Bala nga maula, di man lang. Tapos hindi mo na sa ulo, no, ang bahin sang inyo nga balay. Ti budlay gid gali ang imo nga sitwasyon. Tapos kay lockdown sa natabo ini, no? So paano ang imo nga sitwasyon? Ate, kung kuwanin, tanawag man ko sa ilay, kaya may ang utod, di man may isa ginatawag ko man kung hindi siya makaano kay gago kamang-kamang na lang ko kita para hindi ko mabunggo. Ang dahi ko nga pero nilang ko kabunggo. Tapos mga kapa ko na tita, mabalaan ko na kung diin ang CR. Pero kung matindog ako, hindi ko ka nabunggo ko kung nagatindog ako. Kamang-kamang na lang ko tita. Kabudlay, no? Kay ti senior ikaw, hindi ka man makagwa, kay ti nag-lockdown sa hinanga time. So kabudlay gid. Gusto ko man tani tita mapakonsulta. Pero ay wala man tita kwarta, isa pa lockdown ng mga senior tita, hindi naman makagwa. Gani man. Tapos siling mo, hibi ka na lang nga hibi. Nga ang ginatago mong imo paghibi. Ginatago ko na lang na kay ti naluoy man kundi man ko gusto nga magproblema gidla sila sa ako bisan mag-adto ganila mga hinagdos kita mga gagmay bisan hindi na nami nga pagkadlaw kita daw ginakadlaw ko dalang kay ti daw na man ko kananda naluoy man ko daw mo problema magda sila sa ako hindi ako gusto tita. Pero kung nami tani no sa imong sitwasyon nga hindi ka nakakita tapos tigulang na 66 na dapat may upod ka gid kun tani sa kwarto mo para anytime do may caregiver na bala ikaw dapat. Oo tita, ang upod ko lang. Pero wala siya gahulid tulog sa imo the same room. Kwarto man sana mo ko ko gapamukaw lang ko okay. And then dopigado gid wala kwarta gusto mo man nga magpa-check up ano ang imo nga naisipan para nga makapa-check up ikaw do na ngayo ikaw bulig sa kandidato hindi talang pag-i-mention ha kung sino ini nga kandidato ang imo nga ginkantuan anong natabo mo to nga pa mo di ang una kato ngayo ako bulig sa utod sa Manila. Kasi sa ako, walang alang. Tapos, kayo
daw medyo rapid man ang kato ang kuan ang eleksyon. Kaya nangayo ako bulig sa akon nga ingod balay ko nga pwede lang siya mag-message sa mga kandidato na kilala namin sa ngalan ng tita. Okay, hindi nila pa-mention kung sino ini sila. Hasta tita natapos lang kung eleksyon, ay gitig may nagtugon, ay gitig may nag-ano sa akon. Hindi man na siling tita nga scam kay para mangalan ko, ala ang address ko. At ay gitig hasta natapos ang eleksyon. Subo, no? And then 2022, may natabo sa isa mo kautod. Sugiri kami. Oo, tita, ang mga ngayo ako bulig diwat sa sa bugto ko. Kaya rin tita, hindi man kay ang utod yung isa po yan na hospital man mo. Hasta nga, ay man tita kwartara gyapon tita kasi kulang man sa gastos isa nga to. Hasta manog December naman ko tita na ano ko nga bulan na lipat lang ko napatay gito sa tita. Ano yung sakit? Kulang ko siguro mga 2 ka bulan. Anong sakit niya? Ha? Anong sakit niya? Ang diabetes wala tita how? Complications. Informero gin-script to. Tapos pag-script na gin-utod tita ang ana nga PL. Okay. Ako manggawa ang nagastugasto nila. Ti ako, di daw video, na ako tita. Kato ay gito video ano. Ay gito paliwansan, abi. And then, ang ginasakit sang buot mo sa iya nga pagkadula, nga way mo gid siya nakita. Bisa na lang sa cellphone, may video, no? Tani may video. Nakita sa iban mo nga mga utod, sa iban mo nga makaparentihan, pero ikaw, wala. Kahit hindi ka nakakita. Wala. Tita. Ang sila mabalaan ko lang na tita, kung nag-istorya sila nga, amuni ang utod dito sa Manila. Naging utod ko ang tuhod na. Di ano lang ko ano ko sa iya. Hindi man ko makakita kung ano ang sitwasyon. Nabatuan ko lang ano diya. And then, because nga feeling hopeless ka ni Gid, is it true? Nag-attempt ikaw nga maghikog? Ano natabo to? Oo. Daw, nagidla ko pag-asa kay siling ko. Daw, buhi ako nga patay doon. Kaya mo po nga daw nag-anugid ako nga mag-hikog na lang. Kaya daw ano lang gid mo. Nagtangla ako sa babaw langit, tita. Oo. Nagtangla langit na milin-bilin ako sa mga bugto ko, mga hinablos ko, mga kapuhan ko nga bantayan ni Lord. So, kung mga ano tagod sa tita Ibang urihi daw, kung may naglagtik bala sa ulo ko nga, hindi daw ako magdali-dali. Amo ko daw nahawasan bala ko, tita. Kung kumag-ano ko, kangayo dalang ako bulig ka na nga. Siling ko, mga bisan isa lang ka mata ko, buligi ako anay nga makakita. Bisan isa lang gid. Kaya ano si tita daw nahawasan bala ko haw. So wala mo na lang gindayon ng imo nga paghikog. Iba ngayo dalang ako kaamo ka to. Pagkatapos, yung mga tilalang ko kabulan, siguro nagtawag naman ng utod ko nga pakonsulta ako. Tapos pakonsulta ako, nag-upod na kami sa city, di tita. Isa ko kabulan ko. Okay. Isa ka balik-balik naman sa Iloilo. Sa konsulta lang, sa laboratory, sa mga daw sitiskan ba tita sa matahaw, kamahal-mahal na daan. Nagpadara, nagsara ni kwarta kanakon nga abito mong gamiton ko. Kaya hindi ka man tita makapanaw ko sa mga kuan kung nga ikatip makapan. Di ano po na oras ito dala ka masjid dala ako tiga operahan. Umaas man ang BP ko. Ay. Nakapalaboratory ka na ni, no? Or samtang nga nagapalaboratory ikaw?
laboratory, ako daw okay man ang mga yung mga kwan sugar, daw normal sa kita. Okay. Tapos, napaklear na kami nga daw limalam na daw apat adlaw, operahan na ako. Hindi ko tita, 110. Yung inarantalan na po sila. Kaya ay mangkot na batyag kita why did? 110 do okay man na? Oo, okay na daw ay lang Over na 110. Over 110. Systole, diastole. Okay. 180 over 110. 180. Gosh. Oo. Di, ano ginabatsyag mo? Ay gid kita, ay gid ako na batyag mo, gatindog pa ko gani. Kag mag silitindog kay naalay ko nakapoy ko magtungko. May high blood gid man ikaw? May high blood ka gid man? Daw medyo siguro man tita May maintenance ikaw? May maintenance ako. 180 over 110, ginambalan ikaw kung magpa-admit ka na. Hindi ka magpa-admit. Naaman. Nagsaka. Pagid, ang over na sa 120. Ito doktor ko na. Ilit daw 5, balasan dati, taga-balik-balik ka na ina-admit ikaw. Oo. Admit ka na. Kung hindi lang dok kahit di ko mag-admit ako tita, mabalik na sa laboratory ko. Daw 5 lang kadlaw ko kag-operahan do mata ko. Kung ma-admit ka pa, masi nga man bala ko sa inadlaw. So wala ka gid nagpa-admit? Kay feeling mo do okay man, kaya mo mga 180 over 150? Grabe no? Oo. Grabe. 150 over 120, tita, pero wagi ko na nabatyag, bisan ano mo. Di ko ang doktor, kung na ako na hindi, kung na manang magpa-admit, mag-terma ka sa waiver. Kung ko, dok, ma-terma ako. Tapos pag abot sa waiver, din ko sa utod ko, ang ikaw lang termahe. Dala siling ko sa doktor nga, kung ko dok, ano man matabo sa akon, iwa ay kamutig sa labton, kundi pagbuot ka mahal na Diyos. Ano po nga, ang siling ka na utod ko, ang doktor, naga-ulong-ulong lang sa akon. Kaiso gali sa imo, no? Pero ti operahan ka na pagkaaga, doon hindi pa kumpleto bulong mo? Tapos tita, pag-balik na, pag-adto naman po sa may clearing area, bala tita ha, nga mapaanis ako. Ang kung ka doktor, siya nga nagakuan sa gapang clear bala tita. Kuna, diin daw ako, kung kugi ako, dok. Tapos, kuhaan naman ko kang BP. Tapos, kung ko Lord, kung nanugid man natabo sa akon, ikaw na lang bahala, batunon ko. Tapos, pag-abot ko dito tita, ko anak ko dayon BP. Di na 100 over 70 lang tita. Nagnormal. Miracle. Magulpiada. Tapos, kung kang doktora, kung na-ising nila, lalo kataas, ang BP mo. Amo si tita, ginpa-clear ako. Gin-clear ko. Tapos pagkaaga, kung na mapaswab doon ako, nag-swab ako na yung tita. Tapos pag-swab ko, nag-negative man to, ay naman diferensya. Tapos pagka sunod adlaw, sa pagkaaga ka to tita, operahan na ako. Ay tita, kumplito bulong namin. Yung sahaw? Tita, ay tita, tig mga stock. Hindi pa mag-adto ang utod ko, ng mga parmasya, ng mga hospital. Hindi tita, tag-isa-isa lang ka resita, tita, ang makita na. Pagkakataon ang operahan na ako. Pagka alas 3,
amo pa to pagpakita naman pag makumpleto ang bulong. So alas 3 ng hapon. Isang hapon. Tapos pagka mga alas 5 tupita mag-orientation na kami. Pag orientation naman ato, pagka aga, amo po na operasyon ko ron. Okay. So natigayon gid ba ng operasyon? So after sang operasyon, anong natabo sa imo? Pagkatapos ng operasyon, kita, magusto ko kita mangihi. Gusto ko mangihi. Tapos mabasa ko, kung ka-doktor ko na, hindi ka nang magbangon. Kung kudok daw mangihi, ragid ako kung na hindi gani, kay bago ka lang na-operahan. Kung hindi lang kudok na may bagaw ka tama na mangihi, kaya may diaper man ako mo. Hindi gusto. With ang doktor nagbangon, di ako tita. Tapos nagdila si Kungkong, ako si Babaw Teras. Si Kungkong, ako si Babaw Teras, nagmangihi. Kapag may diaper man ako tita. Hindi ka kasaho-haw? Hindi ka kasaho nga mag-ihi lang nga nagahigda? Hindi tita. Gali? Si Kungkong, si sa amo to nga, pagka kung ka doktor, daw naglinong kasi mana nga, kung ka isa, nangihi, kasi Kungkong, so kung nagbabaw peras, so kung inamuyon din ako. Pagkatapos kita to, pag mga isa ka oras, siguro ako sa operating room, gindala na nila ako sa restroom to. Tapos nanaog kami, alas 3 ako titagin na perahan. Pasado, siguro ako alas 8 nakagawa mo. Alas 10 ang aga? Hasta alas 8 ang gabi? Kita. I see. Sige, istoryahan ta, ha? Paano ang pagpauli ninyo? Ano ang mga nagkalatabo? Stay put, ha? Hindi mo pabutang imo phone dira. Panabalikan ko ikaw. Manang Doors sa Santa Barbara. Siya nga ito nga gina-interview subong, mga kabombo. Ang ato nga oras 15 minutos bago magabot ang taknang alas 3. Magapanabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agyagod makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully.
hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto. Aton diri aton nga winner si Manang Doors ng Santa Barbara. So nakatigayon nga maoperahan, and she said umpisa alas 10 ang aga, then gabi na nga natapos ang pag-opera sa iya. Manang Doors? Oo. So baligin allow kanila nga magpauli within the day nga gin-operahan ikaw? So, okay, umpisa tita alas 3, ginsulod ako sa Alas 3 kali, alas 3. Oo. Sabi ko alas 10. Alas 3, sige. Siguro ako mga alas 8 na pasado mo. Paano ka muna kapauli? Ay na kami tita kapauli kahit kulang mang kwarta namon. Kung magtaksi pa kami, siguro naba na siguro tita nga at sa amon. Siguro naba na siguro mga 500. Ay tuod. Oo, tapos tita, may isa bala ka empleyada nga mag-off adlaw nga to ha, agabi nga to. Hala, sa kay dito, wala kami kapungko sa ingod ka security. Nga ato ka mo to, bali ano plano nyo? Nga ato ka mo to, mapaaga na lang ka mo to? Mapaaga na lang kami tita, kay mabalik man kami pagkaaga mo. So diretsohon nyo na lang. Galing kay gin-discharge ka na yan, no? After operation. So, kinanlan nyo na nga magwa sa hospital. Doon mo na? Isa pa dito. Ano sa lakyan? Yan mo to nga may empleyada nga isa nga nagwa kato nag-off na siguro siya. Natingala siya nga ato kami sa may ingod ka security. Nagapungko upod ko ang upod ko. Kami, isang upod ko. Ang man kami siling na naginahulat kuno kami hinto ay mandok hinto utod wala mandok ati hindi pa kamo magpauli kun ka utod hindi anay man kay ti kay na kami sakyan tapos ang mangita kamo taksi kay ako lang ang mabayad kanami man sa iya no nag-offer siya nga buligan ka mo.
mabulig sa tita. Okay. Tapos, yung sa utod ko, hindi dalang mama kay mabalik man kami sa rumaan sa Adamo. Uli na lang siya katita kay dyan man nang iya nga kuan mo sundo na. Tingnan na nakaluoy man kaninyo bago lang inoperahan si Manang. Kita iyapon na kamo. Di sa utod ko, sige lang ma'am, kay may mga biscuit man kami din. Maayo ate, ha? Kung na maayo gani kay wala na ko na makaon ng iya nga pangmiyak po nun. Sige na, sa amon tita eh. Ginhatag niya sa inyo. Walang sa amon. Kaya ang utod ko, hindi man magkaon sa mga karne na tita. Kanon, ako sudan, mo lang po yung kaon namon. Doon ako pagkagabi, kasi may kuwan lang ako, may mga biskuit lang kami nga dala mo balon. Pero ang imo nga mata, di ba may bendahe pa na iya? Hindi ka pa na iya ka totally kita? Ako, antipara, ako tita, antipara nga ang bag-o, bala nga na-operahan nga dahil. So bali nakakita ka na right after sa operasyon mo? Pila ka mata ang ginoperahan sa imo? Na lang. Ang una nga mata, kung hindi makakita, amo atong inoperahan nila. So ang isa makakita pa? Hindi naman makakita. Ang isa amo ang una nga ginoperahan nila, amo po ang una nga hindi na ako makakita. Tapos operasyon tita, hindi pa rin ko makakita. Pero ang upod ko nga nag-operahan, pagwa nila sa operating room, nakakita sila dayon, ako kita, way pa. Di ano pa kalawig yung nakakita ikaw? Siguro tidak nakakita, ako daw nagkurat-kurat ang mata ko, mga 2 ka semana. Sige, ang bakal ko pabulong, ginapaturo, wala tita. Oo. So bali, isa lang ka mata ang ginoperahan pero both eyes ang hindi nakakita. Amo na? Okay. So, kumusta na subong ang imo nga mata? Si sano ikaw ginoperahan 2022 last year? Last year tita, December. Ay, sige. Kumusta na subong ang imo nga mata nga ginoperahan? Si maayo-ayo naman tita. Ganti para pa ko gani. Kang ginakuha nila sa ospital lang ang para nga di ahaw. Wala man tita din bagdi Wala man din bagdi doon si para lang. Okay. So, pero makakita na ang isa mo ka mata? Makakita na ako tita subong. Ang isa ka mata, hindi paghihapon? Hindi paghihapon. Pero good enough na, no? At least may isa ka mata nga na-restore. Pero may plano ka pa nga operahan naman ang isa mo ka mata? Kung may kwarta, tita, daadi, kahit hindi ka man makadali-dali, kung may kapidyo, sininsimos. Ti pinaging bayad mo to pagpa-opera mo? Siguro, mga kulang-kulang man siguro, mga 30. Okay. Gin-laser siya? Daw mo na? Ang botol, ang pagkuha nila, tita, daw kayo pagkakita, ko doon nga nakabugtaw na ako, doon naging dutong lang sila to. Ko lang, ko nga daw nabatyagan ko nga daw naging dutong sila. I see. Di subong kay makakita ng isa mo ka mata, so lipay ka na. Kagano nang imo nga gina-ubra-ubra subong? Makabulig-bulig na po tita sa utod, yung mga limpyo-limpyo. Good. Maglabas may gagmay. Ano na po tita, malibang-libang tita kang mga apo-apo namon nga daw amol at kasadyahan po tita. At least hindi ka na magkalabunggo, no? Kaya di nakakita ng isa mo ka mata. Hindi na mabukla ng dahi mo. Sa una, puro bukol, hambal mo ang dahi mo. Di man ang door sa naagyan mo nga ato, ano ang gintudlo, sini ka ginbilin sa imo? Tita? Sini ko sa naagyan mo, ano ang ginbilin sini sa imo? For how long ikaw nga wala kakita? Before sa operation? Mga bukol kisa bunggo ko sa tiyak. Ano kalawig ka man ng doors nga wala nakakita before ka na operahan?
Bahalawig manggawa tita, kula siguro mga pagsulod di tita ka COVID. Until 2022. So 2019 dira or 2020. So mga 2 years. Mga 3 years ba? I see. No, but very happy, at least na-restore ang isa ka eyesight, although may isa pa nga ti. Kung makakita naman si Manang Doors kwarta, pangamuyuan ta na, no? May tawo naman nga mag-bless sa imo sa ina nga amount para nga mapaoperahan naman ang isa mo ka mata. But ano ini, no? Kaya it was total darkness sa imong eyesight, kaya hindi lang sa eyesight, kundi sa imong pangginawi, sa imong kabuhi, feeling mo daw, amo na to guro, no? Ang pinakamasubo mo nga episode sa imo kabuhi, pinakamabudlay, kaya hindi ka makakita. So, anong ginbilin sini sa imo? Ano, tita? Anong ginbilin sini sa imo nga experience? Di ka damo naman, tita, nga mga kwan ko nga mga balatian ko nga tanan, tita. Amo lang gid ang pinaka-kwan ka natin mo. Pinaka-swerte gid na ginahibian ko gid ni tita. Kada gabi adlaw nahibian ko lang gid ya. And to the point nga dutayan ka na lang nga mag-suicide, it's good nga nakarealize ikaw, no? And gapangamuyo ikaw nga kung tani makakita ka pa, may mabulig sa imo, tigin sa batang imo nga pangamuyo, di bala? Nakakita ka na subong? Oo. Nakakita mang kwarta ang mga utod ko, tita Nami man kay tinagabuligay ka mo, no? Oo. May gani kay nakakita man sila kwarta, pati ang isa ka baboy ka utod, yung ganigin baligya na. Ate, sige lang, at least makabulig lang sa imo, no? Lang alang, paman po tita, dadang baboy, tin, baligya, dalangi. I see. Sige, kay subong, may makakita ka na, nagbalik na ang isa ka mata na okay na ang vision, pangamuyo ka naman liwat, parang ang isa naman ka mata, no? I-bless ka naman ni Lord through other people or maybe sa mga paryente mo, sa mga kauturan mo, nga makabulig naman sila liwat sa imo. Anong luyag mo subong ibilin sa aton nga mga tagpalamati? Ang ibilin ko gid sa mga tagapalamati daw, hindi ginyo pabayaan ang inyong mata. Mintras nga may kusanag pa, ingagaw gid ninyo kag ipara pa konsulta kay kabudlay gid nga ay katigmata. Na gusto makakita. Adlaw ko gabi, dulom lang tita, makita mo. Hindi man nami gali, no? Nagla tita sa mga kandidato nga daad pamatian manunda ang amon nga ginapangayo pala sa ila tita nga bulig. Kasi kada eleksyon tita ka ngayon man sila bulig mo. Si daad tita, mabulig man sa mga pareho naman nga daw hindi kilala sa siyudad nila titaw. Nga magiling ko sa mga kandidato. Okay, sige. So, Manang Doors, thank you very much, Gid, for sharing with us ang imo nga istorya. We're very happy nga subong makakita ka na and praying, no? Nga isa pagid ka mata, maoperahan pagid. You can claim your prize nga 1,000 pesos on Monday. Nagagwa-gawa ka na? Ikaw ang makaklaim? Pwede. Sige. Paupod ka lang, ha? Dala ka imo nga ID. Kadto ka di. Kung aga ka makadto di. Ay, wait. Sa Lunes, sige ba pa matida si Bomba Ryan. Right? Makadto di siya sa Lunes. Ibilin mo iya nga price. Kadto ka di between 8 to 11 sa aga or kung sa hapon ka makadto, alas 2 tubtuba, alas 5. Kay holiday sa Lunes. Ibilin lang ang iya nga price. Okay? Sige. Sige, dali lang, ha? Go ahead. Ginapanamyaw ko, gid ginapang ko sa mayong hapon, gid sa utod, yung nga permi ko, gid upod sa city, kag ang nag-alaga sa akon, kag subong man tita sa, kay, ang presidente na, sa senior citizen, nga si Gaudencio Toto Sumbong. Okay. Pagtanan mga senior citizen, kag subong si Milia, si Ma'am Milia, si Ason,
si Candy, si Joseph, si Bimbim, si Lito, at si Leo, kag si Ma'am Dideng, si Binoy, si Nori, kag si Ansing, kag si Nonoy Bulog, si Margie, Okay. dapat dito siya sa akon mo. Sige. Kaya ori ang iba, si Mingay, kag ang nami ko nga pakaisa nga si Ella, Sige. si Alright, sige. So thank you very much, kids, sa imo. Halong-halong ikaw. There you go. Ang ating nga winner, si Manang Doors ng Santa Barbara. Another winner for this week, ang ating nga iga-announce. Pwede tani siya yung ma-interview next na gid, no? Okay, pwede pa. Kay because mabasa kita, ay, hindi kita gali ka-interview. Sige lang, Sige lang, schedule ko lang, ha, sa aton nga mangin winner. Schedule ko lang, i-announce ko lang kung saan ako ikaw pwede nga ma-interview. Right. Ay, sa 17E, pwede pa. Pwede gid. Alright. Sige, congratulations sa ating winner to win 1,000 pesos in cash. Pero pasalamatan ko, anay. Tanan-tanan ka mo dira nga nag-share sa inyong mga istorya. Nag-enjoy kami this week because of the stories ng inyong ginpadala diri sa amon. Ang ating winner nga aton pag-interviewon on June 17. That's a Saturday. Congratulations. Ikaw ina. Virgo 18. Again, ang winner naton sa sininga semana, si Virgo 18. Ma-reach out ako sa imo Virgo 18, makontakt ako sa imo so that ma-prepare nato ng pag-interview sa imo. So, salamat and congratulations mga kabomba with that. Nagapasalamat kita ko sa inyo tanan for being with me and I am excited to start reading ang inyong mga ginpadala din nga mga istorya para sa mga amay. I will start doing that this Monday na. And the whole week, next week, puro kita mga father's stories. Okay. So, gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Over the weekend, palihog na lang, itapusan niyo mga istorya para nga mapadala ninyo, i-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program, balikay kita sa Lunes. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.